luyag ipatuman sa kapulisan ang signal in distress sa mga taxi driver. Agud may baluan gilayon sa ila kaparehong nga mga driver kung may malain nga nagakatabo sa sulod sa ila salakyan. Ini may kangtanan sa nagluntad nga hold up incident sang damlag lang sa isa ka taxi driver sa area sang Haviliana Haro, Iloilo City. Senator Pisang Bombo Radio kay Police Major Eduardo Sacon Jr., hepe sa Iloilo City Police Station 9, naging pahayag na dapat ipatuman liwat ang mga signal sa mga taxi driver. Agod nga kung may kinahanglanon nga bulig, mahatagan sila gilayon sa rescue sa ilang masugata nga kapareho man nga mga taxi driver pinaagi sa signal lamang. Nagpanawagan man si Sacon sa pumulayo nga hindi magduwa-duwa sa pagkatag sa bulig kung may masaksihan nga kaangay nga insidente. Suno sa iya sang tion nga naglumpat ang taxi driver sa iya nga salakyan, wala gid sa may nagbulig sa iya. Nagpangabay man ini nga kinahanglan manginaligbat ang tanan kag para sa managahimo naman sang malain panumdumon gid sa maayong ila ginahimo bisan nga hindi sila madakpan gilayon, maabot gid ang tion nga sila ang maaresto kag manabat sa layi. Kuwanta ni i-suggest na nga ibalik ang amuna nga sistema bala para at least mabalaan mo makakabuhi ka sa signal. In kaso nga may masugata ka nga pareho mga taxi driver. Sa mga pumuluyo naman, hindi lang kita yung maghadlok. Kung nabi nakita ko sa CCTV, kung basihan ko lang kapangayo na ang driver sa tabang, wala man lang sa may nag-react. So, hindi magpagabasol kasi siyempre basta nag-lock mo sa ma-involve sa kaso o ma-disgrasya. Pero kung hindi kita simpatiya, kung kabayan ka lang matulok lang kita o ma-video lang kita, anong kwanto na wala sa may mabulig. Nabarian si Police Major Eduardo Sacon Jr. Samtang ginatingwa naman sa Association of Taxi Operators in Panay kung atop nga mapatuman ang mga signal in distress. Pagin pahayag diri ni ato President Perfecto Yap nga mayara sa mga problema para sa misunderstanding o kung hindi pag-intindihanay sa nga sa mga taxi driver kag kapulisan. Napatuman na nila nga mga signal system, duwa ka tuig nang nagligad kagin propose man iniliwat. Apang suno sa iya, madamo lamang nag-react kag kulang sa follow-up gani daw kaangay nga may problema sa pagpatuman sa nga mga sistema. Ito gin-propose ko man na gani, I think 2 years ago. So, na plaster naman, pero I think, puro bala ga-react, why ga-proact. Kami, ulat kami sila. Pero as far as the association is concerned, na-advise naman silang mag-aralong to size up ang mga nagasalakay sila. Tamo na nga insidente, amo na na-advise mo na kung may kwarta mo pa ngayon, atang kwarta, importante kabuhi. Nabarian si Mr. Perfecto Yap.